Level up patrol na! Level up patrol na! COVID-19 testing ang ginapatigayon sa Iloilo Airport para sa mga nagapalauli sa Iloilo City. Subong nga adlaw nagsugod sa pag-deploy ang Iloilo City Government sang medical technologist sa Iloilo Airport. Inibangod antes makagwa sa paluparan, kinahanglan anay sang nagaabot nga mga pasahero nga residente sang Iloilo City nga magpaidalom sa swab test. Took us a while. We had to get the approval of the airport authorities. After that, we had to get the approval of Governor Defensor, no? And kagapon gin aprubahan na subong adlaw preposition na tong aton nga mga medtech kag tanan nga maabot i-test na nila kag i-swab, no? Isa ka team nga ginatapuan sang 4 ka medtech ang yara na sa Iloilo Airport. Sa subong ang mga nagapalauli ilang anay padulong sa Iloilo City ang ginapaidalom sa swab test. Matapos ang swab test, may opsyon ang mga ini nga mag 14-day home quarantine sa quarantine facilities sang syudad o kon sa mga hotel. Ginatun-an man subong ang pagbutang sang swab testing area sa mga port para sa mga nagaabot sakay sa Roro. Bago lang natapos sa akon man nga meeting sa Coast Guard, kay ang aton nga halin sa mga Roro, ginapangitaan ta paagi nga tanan ni sila iswab taman. Ini ang lihok sang syudad matapos nga may pila naman ka mga stranded individual kag returning OFW ang nagpositibo sa COVID-19 sa ila pagpauli sa Iloilo City. Sa datos nga nakuha sang alkalde, kapin 17% nga nagnubo ang confirmed cases sang COVID-19 sa Iloilo subong nga Disyembre kung ipaanggid sang nagligad nga Nobyembre. 147 ang active cases. Nagapanaog na ang kaso sang COVID-19 apang wala nagakampante ang alkalde, ilabi na nga may panibago nga strain sang virus ang na-detect sa UK. Ini ang ginahandaan man sang syudad. Kinistoryahan man na kina and we are ready nga tubang sina. If necessary, we will have stricter protocols. We will go back to lockdowns if necessary. But sa subong daw ay paman kita nakita no. And we are very thankful kay tigin pauntat na nilang flight sa London. And hopefully sa iban nga mga areas nga daw may nakita sila nga may local transmission na like Singapore and iban pang lugar. Nagapati ang alkalde ang istrikto nga pagsunod sa mga health protocol, pagpatuman sang liquor ban sa mga pampubliko nga lugar, kag pag-regulate sa mga haya ang mga dako nga factor sa pagnubo sang COVID cases sa Iloilo City, gani dapat ini padayunon. Mga frontliners ging kilala ni Mayor Jerry Treñas bilang bag-o nga mga baganihan. Isang mga opisyal sang barangay sa mga frontliners sa syudad nga may dako nga hinimuan sa pagbato kontra COVID-19 bilang pagkilala sa ilang mga hinimuan sa komunidad, ginpatigayon ang Bato Iloilo Bato Barangay Contest nga konsepto ni Ms. Raisa Treñas, bata ni Mayor Jerry Treñas. Ini ang may 4 ka kategorya: Most Effective Barangay Info Drive Against COVID-19, Most Active Barangay Council Against COVID-19, Most Active Barangay SK Against COVID-19, kag Most Active Barangay Social Media Campaign Against COVID-19. Ang mga barangay sang Lopez Haina sa La Paz, Kalumpang sa Molo, kag Punong sa Lapuz, ang 3 sa mga barangay nga may pinakamadamo nga nadagan. Ginapasalamatan gid namo na pinalanggan naton nga mayor sa siyudad sang Iloilo kay wala yagid kami gin pabayaan despite sang pandemic. Naghatag gid siya sang programa para ma-recognize siya ang mga frontliners sa barangay. So padako gid ang pagpasalamat namon kay Mayor Jerry Treñas. Nagpasalamat gid kami kay Mayor kag sa iya nga bata si Ma'am Raisa kay despite sang pandemic na idea sila kag gintagaan man nila kami daw antawag na recognition nga ginaobra namon ang amon nga obligasyon sa barangay. Ini nga search kay ginhiwat sang aton nga city government is a motivation para sa ila. So let's keep on striving para sa kamayuhan sang aton nga mga kabaranggayan, kag ubrahon lang gid naton ang what is good, true and beautiful para sa aton constituents. Kaya
ang award jaya is just secondary lang gid ang pangibabaw dire is ang public service sa aton nga mga barangay official. So let's keep on moving sa aton nga mga small ways, but yet ini nga mga small ways amo magahatag sa nagakaigo nga change kag nagakaigo nga pagbato para sa pandemya. Nangibabang man ang mga sangguniang kabataan sa barangay para sa SK Federation sa Iloilo City, luyag nila nga bag-ohon ang pagkilala sang komunidad sa SK. Kami nagidi ang bagong SK kay king prove namon nga hindi lang kami SK lang kundi kami isa ka youth nga may inubrahan kag may mga initiatives diri sa Iloilo kag makita gid naton nga despite nga limited lang resources sa mga SK pero naka-come up kami sa mga activities, sa mga gift giving para gid makahatag sa amon nga mga pumuluyo kag biskan delikado wala natin nga delikado gid ang magwa biskan delikado gid ang magkadto sa pamalay pero giobra gid ka mga SK ilang mga nga responsibility nga magkadto gid nga sa paghatag sa mga quarantine pass, sa pagdulong sa mga food packs sa dira pa lang makita naton nga ang mga SK subong may panindugan na gid hag may mga inisyatibo na gid ma'am. Nakabaton sang tag 10,000 pesos ang mga nagdalaog sa kada kategorya. Gimpasalamatan ni Mayor Jerry Treñas ang mga barangay official kag iban pa nga mga frontliner pareho sa mga pulis kag mga nagatrabaho sa Iloilo City Hall bangod sang dedikasyon sa trabaho bisan may pandemya. Ang frontliners ang ginakabig sini mga bag-o nga baganihan. Kay para nga mabalaan sang mga barangay nga we recognize all their efforts, no? Para nga magtapna sang COVID-19 in their own way. And we want to make sure nga sige-sige ning effort naton nga mag-recognize sang efforts man sang barangay because we have to consider the barangays as our very close partners in making sure that the minimum health protocols are complied with in the respective barangays. Magluwas sa barangay officials, gimpasalamatan man sang alkalde ang mga pulis ug empleyado sang Iloilo City Hall, lakip na mga opisyal sang syudad sang Iloilo bangod sang dako nga kontribusyon sa away batok sa virus. Ini sila ang mga ginakabig man sang alkalde nga bag-o nga baganihan. Bato Iloilo, Bato Barangay ko, Bato SK. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City Sports and Development Office magasugod na sa paghana sa mga atleta para sa kompetisyon sa masunod nga tuig. Ginahitso na sang Iloilo City Sports Development Division ang pagbukas sang duga nga non-contact sports. Lakip na diri ang badminton, lawn tennis, table tennis, chess, swimming kag skateboarding. Iniagud makasugod na sa paghanas ang mga atleta sang Iloilo City. Bangod sa 2021, magasugod naman ang Philippine Sports Commission sa mga sports events. Sang nagligad nga semana, naglunsar ang talatapan sang 6th Tennis Cup competition para sa mga lamharon. Yes, that's why sige nga meeting kami sa buong aga kay plano na kami for next year nga matamat na kami open sa mga non-contact sports which is nga ang gusto ni Mayor nga buksan na ang mga sports non-contact para at least makapakita naman sa we have much to go na. Nagapati ang talatapan, importante ang sports para sa kabataan. So we have to prepare for that. That's why ginapili nato ang mga non-contact sports sa buong nga iprepara naton para sa competition na. Balantayan naman para sa mga athlete ang pagbalik sang contact sports. Apang ginahulat pa ang approval sang National IATF. Kung ini ang matigayon, mga drills lang anay ang himuon. Yes, amos na ang mga competition sa paghihiwaton sa Philippine Sports Commission. So preparahan ginaton ina. Dapat ma-represent kita ng Iloilo City. Kag sa aton nga sports program, next year mabukas na kita, ma-launch na kita sa mga sports, non-contact sports. We have to continue our training for free training sa city government. Magluwas nga libre lang ang training, ginahatagan sa gihapon sang importansya ang pagpakigbahin sa kabataan sa sports, kag ang pag-angkon nila sang healthy lifestyle. Ginpasigurado manihungko nga sundon ang mga ginapatuman nga health protocol para sa mga atleta. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.